Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Reports Afternoon Edition. Aksyon! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Aksyon! Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Radyo. minutos nakaligid sa start ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong hapon na naman. Isa na naman ka nagabagusbos nga hapon sa taran. Nagabagusbos hindi hangin kundi nagabagusbos ang kasingkal sa gihapon sang kainiton. Yari kita sa pizza 14 na sa bulan sa Abril tuwig 2021. Sara silenta na adlaw ini nga grabe sa gihapon ang kainiton. Bisan ang sinuman nga yara sa sagwa makakasoro kun yara sila tawag nga field. Ang nawong naga-colori it lang. Ang agtang naga-colorinot lang. Ang balhas daw bangkiling kadalag ko. Pero kung masugtan lang naton makaakson nga maghala ka paapekto kita sa sining kasingki kag kapaang sang kainiton. Wala gid kita sang maayong paabuton inang maghalala kita ka pakuribong. Labi na sa mga tinuga nga wala sang kunuoton. Hindi makakaon bangod wala sang ganastuhon. Wala sang choice kundi sulayon gid.
bisan anuman ang kainiton sang panahon para lamang makakita sang ginatawag nga kabanon. Balita una sa aksyon. Merong balantayan subong mga kaaksyon, bangod base pila kadlaw. Ining kainit sang tiyempo kon kainit sang panahon. Base buslan ini sang pagdulom na naman sang kalangitan. Ang pag-uom, kaga pagtupa sang ulan. Bangod sa tropical depression. Ang nalilian sa sidlangan nga bahin sang Mindanao. Subong himo na ni siya. Tigbaliw na siya bilang isa ka storm. O kon nagbulubaskog siyang ang porsa niya, kag mahimo nga magkusog pagid. Kag mahinisa ini ka bagyo samtang nagapasulod sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Ginapaabot sa Pag-asa sa Biyernes. Pero si Pag-asa weather specialist na si Benison Estareha nagklaro nga tuman pagkatemprano para pakton kung iningasahi sang weather disturbance bayar ni sang international name nga Surigay. Way padari sang piho kung nabala mga landfall gid siya sa bahin sang Mindanao. Di mayabang kuntani makaakson kung kitang ari diri sa Bacolod kag Negros Occidental o kung sa Western Visayas. Mayo man kung makaulo eksperyensya kita subong sang pagtupa sang ulan, pero dapat ulan nga kasarangan lamang. Inang ulan lang mabuot, ining ulan nga mapinalanggaon, man dumay ala batasan man ang pagtupa sang ulan mo, dumabos ang tao man bla. Kaya kung mapintas ang ulan, amo nang ginasiling lang nagaresulta na sang pagbaha-baha. Pero kung ulan lang yan nga ang purpose mga kaaksyon, ang pagbulubunyag lang. No, sa atos sa mga pananom, okay ginaya kay bulubintahan na. Sa atos sa mga kaaksyon nga mga mangunguma, hindi lang ulan nga daw ini nagabundak gid. Kaya ining sige-sige nga pagbundak sa ulan ay magamusta ng sitwasyon makakson tipihugid. Nga namo na naman sa mga lugar di laman diri sa Bacolod, kundi siban pa nga mga banwa kag syudad nga sakop sang Negros Occidental ang mag-ala suba kag mag-ala sapa. Una sa balita, una sa aksyon. Dapat nga mag-ulu-aligmat lamang kita kag mag-ulu-alerto, mag-monitor kita kung bantay sang update sa lakat sang panahon. Tangod ang kakatabo sa masabi, basta nga di mayara sang ginatawag nga LPA o kung naman nga sa kategorya sang bagyo, hindi mapiho kung nabala ang gina-forecast. Amo na gid na ang matabo, kay kadamo na sa mga senaryo, damo na sa mga hitabo mga kaakson. Tangod sang tiyempo kon klima sa mga hindi naman sinihan, mayara man na siya sang abilidad nga lain mo. Bisan gani kung kaisang eksperto hindi na makapakot. Tangod sa ginasiling nga paglain sang klima, bisan bagyo kung kaisa nagalain man ang direksyon. Dila magatag isang kumpiyansa. Basta init maro kung anuman nga sahi sang tiyempo. Ang aton nga ma-eksperyensyahan sa mga importante nga ang paghalong sang tagsa ara sa gihapon, halong sa grabe kainiton, kaghalong man sa hindi mapaktan nga atake sang COVID-19. Action reports after Benison inyo ka-action na Marlon Hiroboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Anong mga balita nga dapat ato sa nga pagka-istoryahan? Aber nano ang pinakaginustoryahan nga balita dari sa Bacolod haw, nano sa bahin sang balita lokal. Way na sang iban ang istorya kahoy. Ang istorya sang kahoy nga akasya kag kahoy nga nara. Istorya pang durang manggad nga dapat kunta ni ginaamligan. Kahapon una gintalakay sa nga palatuntunan, ginsundan pagkagabi
Kag sa mga adlaw, isa sa naging topiko sa mga balita, partikular social media, why na sa iban, kundi ang tapsanay kag otdanay, dalagko nga puno sang kahoy. Sa kilid sang dalan sang Aranata Highway, sagwa sandaan nga airport, sa Singkang Airport nga barangay. Si Congressman Greg Gasataya sang Bacolod kaina sa Action Hotline with Action Art Hopon na interview, nagpalayag nga luyag niya paimbestigahan ang natabo nga tapsanay nan. Kung hindi lukpan, hindi maghulag. Kung wala gin pagkabalawot sa mga tao labi na social media, ay han ini natalupangdan. Hindi pwede matalupangdan sang mga tao kay nga kitang-kita gid. Asang sinuman nga nagapauli sa sorsang probinsya kang Bacolod City kay National Highway aras kilis ang highway gid. Kadamo sa mga muludlo ang kalibutaw kag natingala, uy hala, ang mga dalagko kahoy nga pa nami lantawon di na. Kung waay naging pagkabalaot sang linibo ka mga tao maka-aksyon labi na social media, waay ni matalakay dali sa Action Radio Bacolod ay hantaro pang tani. Ang balita subong, kakuntani may ara pa sang siyam ka puno ang talapson, pero bangod sa isyo nga nagpalibot kag naglikop sa ning hitabo. Ang siyam ka mga puno kun sa mga tao pa, dako ang pagpasalamat. Grabe ang tumbo-tumbo kun sa mga tao ha. Niya kahoy ginastoryahan ta, ang kahoy gahabyog-habyog. Way nagatumbo-tumbo ay mabanatiil. Pero kung ay ning kahoy, nagtawo bini, kung tao platsyon. No? Kung nagtawo ining siyam ka mga puno sang kahoy, grabe ning tumbo nila, grabe ning pagpasalamat nila. Kag base kung maghinugyaw pa, bangod sila ang naluwas. Kag subong ara yapon nagatindog, kag nagahatag sang kabugnaw sa lugar nga ila ginahamtangan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pero ang masubo bangod ang 31 ka mga puno nga auna ginotdan sang mga sanga, kag amat-amat nga pinatay paagi sa lagari. Electric nga lagari o electric. Paagi sa pag-utod sang pinakapuno gid. Suksuok kapag utod mo, hindi gaman sila nga ubos gid. Mayara na nga nabilin makakson pila kadangaw. Ay mabingaw ng ilang sa ring lagari da. Kung laboto nila pati ang siminto nga nagapalibot sa sinang puno sang kahoy nga na. Pinang utod ini makakson bangod kundi PWH ang pahambalon ang ginatubuan sang sa mga kahoy ang butangan sang proyekto. Sino ba lang hindi luyag nga madamo sa proyekto nga makitang kita man diri sa Bacolod City man, sa Hailey o Manay City nga Bacolod man, nami gid man nga butangan kita sa damo-damo nga sa isang proyekto ni. Pero sang maghinuganas ang reaksyon, opinyon kag pagpakabalaot sang linibo ka mga tao na gani subong labi na sa Bacolod doon, sus na tuluta pungawan guroy. Mayara iban mga opisyal nga dasig pa sa alas 4 ang nagtusmaw sesyo. Bayon man kentra, bangod ti naghakot na disang damo nga reaksyon sa mga tao. Ano ang dangatan sa investigasyon? Ina, kung manayon giba ng investigasyon, may manabat ay handi? O kung base sa ulihi, way man blasang miyurahaw? Nasa balita, nasa aksyon. Di bla? Amo nang uso subong dis Bacolod City. Hasta lang sa investigasyon. Ang resulta may resulta gid man. Pero sa masami maka-aksyon daw waay sang tao, waay sang persona nga okon ginapasakaan sang kaso. Sa sining hugada ni maka-aksyon, grabe nga isyu ni. Dapat may masampulan gid ni. Ang report kinabato naton di pati opisyal sa barangay nakibot kuno mo. Di sakop ina sa barangay Singkay Airport diri sa Bacolod City.
nakibot ko no. Di kon ano gani ang reaksyon, ang ekspresyon sang tao, kon nakibot, hindi bla, ha? Kaamo na ko nung pinakapisan sa barangay na mo. May report man nga sa balod sa aton, di nga hindi lamang galit dira sa area. Sang highway sang Aranata, daan airport sa Guada. Ginpang tapas inindalag ko nga mga kahoy kundi sa area kuno sang barangay Granada may ara man tapsaray nga natabo. Una sa balita, una sa aksyon. Tineng kahoy nga gintapas ipihon di ni mabalik ya. Pero paano ba pa siguro nga sang sunod? Kag sang pila ka mga ahensya sa gobyerno nga concerns ni. Nga ining itabo hindi na masulit ni sa palaabuton ang ginatuwag kakulang sang koordinasyon. Amo ning isa sa ginabasol di may nagasiling man nga ti National Highway pero ang ginahamtangan ari sa sunod sa Bacolod. Hindi pwede nga hindi mag-akto di ang Bacolod City. Kag sa nagapaimbestigar sa ning isyu ni dapat kung may opisyal akong tawagin man nga inang mapamatud-an gidla nga nakasala kag nagpataka lang kag way nagsunod sa dapat na sundon nga kasuguan dapat kasuhan agud mangin serbe ini nga balasihan sa ulihi sang iban pa nga mga hensya sang gobyerno hindi lang DPWH kundi pati na ang DENR kag iban pa nga masabi bayara sang papel sa mga ginapatukod nga proyekto sang gobyerno. Ito hinay-hinay lang tugay anay kahala ka patarasak lang da kag padaso-daso. Medyo pulo panumdum anay antis magarangka lang tawa anay kon bala mayara sang mahalitan o kon may maapektuhan. Amo ini ang istorya sang kahoy nga akasya kag nara. Una sa balita, una sa aksyon. Pasalamat na kita kabanaguro sa may waiting shed bla sa daan ng airport sa Sagwa na. Kundi may waiting shed na, kita nyo da nga mayara sa nagatulog na da, no? May bayi laki na ng laki na istugulang na na. Ginahimo ya da iatululugan, ti kanaluoy man na. Pasalamat sa guro nga way amot lang kung nalabot na da siya. Ang ining sa 35 kami ginutod niya kahoy, nalabot na siya. Or base ang siyam na dala pa na siya sa siyam nga nagkalabilin. Di ko nadala sa siyam ka mga nagkalabilin nga hindi anay pagut doon ginstop anay pag-utod na ka-aksyon. Pasalamat guro sa tigulang doy. Nara na sa may waiting shed, di ba? Ano pag inibas sa ring balita sa bahin sang lokal? Ika-23 nga regular session sang SP sang Guardia Palunsod sa Bacolod sa mga hapon online o kon Zoom sa gihapon. Ang IPM nga garbage collector sa Bacolod oy namunuhan. Nagaisahanon nga opposition councilor John Gamboa na pangabay. Akon pwede kung tani mapatawag man ang mga taga-IPM agon magkapathag ko na ng estado sa ilas na nga pagpangulekta kag kung ano ang ilas na performance. Ibaloon ko na anong performance nila sa sulod sang pila ka tuig. Pero may pila ka mga kaupod manda nga konsihal may sabat kay Gamboa. Si Gamboa nag-aisahanon nga posisyon mo. Kung majority lang paghambalan, wag niya ba daog si Gamboa na. Pero kung may punto man lang, ang ginapalayag ni Gamboa, dapat pamatian mo na, no? Hindi kay taran-taran nga ginaduso, taran-taran nga ginapalayag ni Gamboa na, taran-taran nga plano niya, tamatukan na sang majority, hindi man na pwede. Ang diskusyon nagapadayon pa sa mga kaksun. Kaya baladamo gyapon sa Bacolod noon haw, nagareklamo. Kaya daw pigaw gin pang panguligta sa basura sila sa nga lugar. Sa ano ba na yan maplastar? Maplastar pa yan sa mayon eh. Maplastar gini. O, depende na sa mga ara na sa pwesto. San o bala mapamatunan sang IPM nga dapat sila kag sila lang ang kuwaon nga garbage collector sang syudad kag hindi na pag-ilisan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang good news sa Bacolod City.
At least may mabatian na kita nga good news. Kaya permilang bad news eh. Dari kita sa good news sa Bacolod. 21 ka barangay sa Bacolod way na sang kaso sang COVID-19 sa sulod sang duwa ka semana. 14 kadlaw. Ang datos sang EOC nagapakita nga halin Abril 1 tubtob subong Abril 14 21 sa kabugusan nga 61 ka barangay ang COVID-19 free na. Bot silingon, way na sang tawo nga nag-estar sila sa ila sa nga barangay nga may kagaw nga corona. Mayo kuntani nga hindi na maduguyan bla kag malabot ng handom santaran nga sa 61 ka barangay dire sa Bacolod mahilway na sa kagaw nga corona. Agod ang hulag sang Bacolod doon mangin hilway na kag masulhay pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang balita pungsod noon DOH, ibantayan ang mga hospital kung nagasunod sa regular nga COVID test sa healthcare workers. Tungod siguro sa kakapoy nila sa mga science hospital. No, hindi nila ma-perfect ang ilang sa nga trabaho. Normal na siya. Samtang DOH wala sang na-record nga napatay bangon sa COVID-19 vaccines. Handa mo gasiling nga napatay siya matapos bakunahan kontra COVID-19 o galing sa ulihi igo mo rahon galing mayara sa kadaan ginabatsay sa lawas niya. Samtang COVID-19 fatality rate sa NCR nagasaka 5.4 sa nakaligad nga duha ka semana. 5:09, alas 5:09, Action Radio Philippines Standard Time. There is Action Reports Afternoon Edition. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa ringabahin, ato ni Baloon Observation Report sa patrol, lakip ng Traffic with Action Eden Aboso, Action Eden sa Miyerkules nga pamagalagan. Please come in. Happy Mother's Day, Action Mar! Sa aton, Happy Mother's Day. Ang iban buwas pang Mother's Day. Mother's Day, ha? Kamalokan na ako nga Mother's Day, Action Mar. Di April 14 subong. Di damo ni sa aton sining nga mga ka-aksyon. Damo naman kita gani na sugata ang wala tuo ang bit-bit, Action Mar. Papauli sa ila tagsa ka mga puloy-an pero ti sininga hapon wala labot sa mga nagahingaga puli may ara man Action Mar nga nagakuan pa nagatinero-tinero pa sa ila sining mga ginatrabahuan mangod kabalo sila pag amo ni oras grabe man ang traffic especially Action Mar sa pila kadalanon diri sa siyudad sang Bacolod nga padayon sa gihapon may mga ginapangbungkal kag may ginakayo nga mga dalan diri Action Mar sa gihapon sa may barangay 6 di bala sirado di sa gihapon ang dalan pagod nga ang piyak nga lane ginakaayo pa Action Mar ti after sini we understand nga pagkatapos sini piyak naman ti one way lang sa gihapon ang alagyan subong man Action Mar dito sa bahin sang BS Aquino Drive pala may mga pilaman to ka may mga dalanon man to kun ang dalanon dito Action Martin Mongkal man kag padayon man ginakayo kag ti ang amonikis ang cosman sang mahinay Action Mar nga pagdalagan sa traffic nga naga bumper to bumper especially nga konti guluwa gid no sang aton sini nga mga empleyado sa ila man nga mga ginatrabahuan at the same time Action Mar may pila ka mga dalanon man sa syudad sang Bacolod nga gamay na gani parkingan pagid may mga naga-illegal park pa nagadugang nagagamay kag nagakitid ang dalan imbes duha pa ka mga salakyan ang pwede kasugat anay nagahimo na lang one way bangod nga wala sang konsiderasyon ang iban nga mga drivers basta lang Action Mar. Go ahead. Basta maka-park lang sa higad sang dalan na okay na wala nagapanghuluhibalo kung makalabay kaya ang iban man nga mga salakyan sa mga inner barangays naman Action Mar may ara iya sa mga nagabiyahe sa gihapon nga mga tricycle hindi man ka
pinagusto gid no padasig padalagan ang mga salakyan bangod man nga nag-adjust man sa ila kay ti amo niyang muda sa mga inner barangays Action Mar, mga e-bike, tricycle, tricycad. Pero na-notice naton Action Mar sa gihapon sa mga inner barangays lalabot sang nagaginutok ng mga tricycle drivers, mga tricycle, ang mga tawo Action Mar no do gapalipat-lipat nga ara yapon ang COVID-19. May ara sige hapon nagatambay sa mga higad sang dalan nga wala nagasuksok sang ila nga face mask o kon wala nagapabilin pagit Action Mar sa ginatawag nga social distancing. That's why nga kon manotice mo ang local cases sa aton diri sa syudad ng Bacolod nagasaka yapon Action Mar subong man sa diri sa probinsya sa Negros Occidental kay tinagakadto man kita kisa Action Mar sa mga out of town bala do ikaw kisang mahuya nga ikaw lang ya isang naga-face mask ang the rest ya wala na Action Mar naga-face mask nga kabalo naman kita naga-exist sa gihapon ng COVID-19 kag may mga pangabay pagani ang aton sini nga mga local officials nga himuon ta GCQ from MGCQ para at least somehow makontrol Action Mar kag makahimo sang tikang para mapaganhagan ang pagdamo pagid sang COVID-19 diri sa aton kay to nag back to square one kita Action Mar sang ligad to do naka low recover na kita tani naganubo na single digit na lang ang mga ma-record nga COVID-19 cases sa aton pero bangod Action Mar sang paghalog-halog man halin sa restriction mismo sa national ang resolution 101 tubtob sa mga pagpatuman man sa iban nga mga LGU kag syempre mismo ang tawo Action Mar nga wala na nagasunod sa health and safety protocol kag nagasalig na gid lang pagon may ara sang nag-abot kuno abi nga bakuna tinagapabaya na lang. That's why nga nagdamo liwat ang COVID-19 cases diri man sa aton. Dalan Araneta Lacson Action Mar, of course as usual ang dalagan sa trapiko moderate to heavy man pero dapat may ara kita sang malaba man nga pasensya especially nga aton sini nga mga pasahero nga salakyan ang aton sini Action Mar nga mga driver man sa mga pribado nga salakyan kag hinay-hinay lang kay do ang panandaan nagadali gid mas mayo na lang mag hinay-hinay kay base tamaan mo kadali karon mas malangay ka na gid kun may ara kasang kung maaksidente ka dira man sa dalanon. Sa downtown area Action Mar na-notice to sa gihapon bisan na may mga sign pang may mga illegal no parking wala lang gyapon sa ginamain sa aton sini nga mga ka-aksyon basta parking lang ginapasalig lang sila sang sining mga barker mga Action Mar nga sige lang ako bala sa salakyan mo bisan hindi pwede sige lang gyapon Action Mar. That's why nga amo na bala sa simple lang nga pamaagi magsunod lang sa rules and regulations sa mga traffic rules makabulig diri sa aton nga komunidad. Kag na-notice na to ang Action Mar sa mga pasahero nga salakyan may naman complete gear naman ang aton mga pasahero nga nagasakay. Importante gid ang pagsuksok sang face mask kag di kon magbayad ikaw exact na lang gid nga amount para wala na sang duhol pasang kwarta nga isa man ka mode of transmission Action Mar sang COVID-19 sa liwat diri sa downtown area bangod nga limited sa seating capacity sa aton sini nga mga pasahero nga salakyan medyo nagakaayawan na bantay kag nagapaugat gid Action Mar ang aton sini nga mga pasahero kag kisaan nagadinasukanay pa kag nagaunahay para makasakay kag makahingagaw man sa pagpauli. Sa liwat sa aton sini mga ka-aksyon stay safe lang gid kita kag follow lang ang health and safety protocols. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, Magnitex 500 sa kadadlaw kay mas namin yung sa Panginoon.
Observation report halin sa Patrol Aksyon Eden Agosto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Cellphone Plus. Selawanta ang mga nag-monitor sa live stream. Bea Jonathan, ludig ka monitor kami din ni Bebe Tantan. Salamat. Sherilyn Oro Javier, kon Sherilyn Oro Javier. Monitor lang, God bless. Alex Fuentes, happy Sunday. Elizabeth Malaka Gamala, greet my daughter Girly Gamala Martino and son-in-law John Ray Martino on their 9th wedding anniversary today. Thanks a lot and keep safe always. God bless. More power. Sa ARB. Alex Fuentes listening and watching. Monina Cabigas watching from Jeddah, Saudi Arabia. Almanar, District 4. Now, pass out outsource akon sa mga kabataan. Sa ilan ni Aidan, Ashley, Ariana, dakal-dakal sa taran-taran nga taga-Porok, Istiwitis, Barangay Bagusilang, DSB. Okay. Alex Monteza. Lolita Mabakiao, good PM rin na si Idol ko Marlon Hinubaya watching Action Radio. Salamat. Alex R. Monteza, Araband. Lani Coronel, mayong hapon sa Marlon. Shout out lang dari sa Bangga Salarda kay nang Nida Putut per Megalantaw kudi. Okay. Bangga Salarda. Okay naman sa Bangga Salarda, Tangobis United Roadside ni siya siguro, no? Homalumina, good afternoon. Ronnie T. Mananghaya. Good afternoon, Bacolod watching from Hopuf, Saudi Arabia. Keep safe always. God bless. Salamat. Marlene Flotenia. Manjo Biardi, humayong hapon. Jen S. Sir, good afternoon. Si Tibij Ising. Patamyaw is Carda family from Siparan City. Thanks. Si Ping Redoble, good afternoon. Listening sa Dangkalan Ilog. Alma Agravante Sabater, mayong hapon. Dona Navarrete Macario, araman si Antonio Dominic, Hambalya Higopon, lang na sa grupo Perwis Yo. Oh. Ricky Balintes Hernandez, Jess Lapid Hambalya. Oh. Unitorta de la Peña Barbecue, Aksamarlon, ari lang kami ni Lola Turing sa programa mo. Salamat, Gid. Okay, salamat. Lolita Babakyaw, Aksamarlon, Hiravaya, Patamyaw man, ari ko diri sa Punta, Taytay. Si Feb Rero, keep safe, Hambalya. Bea Jonathan, puno nga ginpang tapas, Hambalya. Si Chris, Krisha Blas, mayong hapon. Ev Tahom George, si Adiding Alohamiento, ari kami Barangay Antipolo, Pontevedra, Radio Alohamiento Family. Virgie Olpenda, monitor from Marceline Homes, keep safe, God bless. Okay. Guillermo Clarito, Aksumarlon, upod lang kami sa mga abyan ko, Sanday Boy, Miguel Beriliano, Kag Fred Madrid, sa Mabini Coral, Barangay Thori, amaman sa pamilya Saludares, Gabitoya, Katigi, Serapio, Trinidad, Nabor, Mugar, Rojo, Kag Clarito, halin sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Dona Navarrete Macario, Analin Abanto, Bilanggoy, mga hapon. Alex, Sir Marlon, tamiyaw ko lang, great ko lang pa rin sa MBO sang Minnesota, Ma'am Kelly Gianni sang USA, amaman kay Mrs. MSM nisa. Lida Zamora, Yamagisi sa Tokyo, maraming salamat. Embong Diocampo, monitor kami din sa Maaw, Kenneth Valencia, Araman, Catherine Doka, good afternoon po, Action na Radio Bacolod. Ana si Noro, mayang hapon, Aksumar, taran-taran. Alex Montesa, sa Marlon, mas mayo tani kung ang ipang utod, kahoy ka, doldo ka, aghulang, okay lang sa DNR. Tibasi kung tamdan nila sa mangrove dira para mangin sanctuary sa mga bulay og nga medyo politiko nga mahilig mga panya tiyempo pa infrastructure. Lantawon ta resulta sa Corbada, Sir Marlon. Hambal ni Alex. Tamyaw lang, abyan ko, DJ Fire. Kuno sang pocket si Gwen Jun Elson. Guwe Sun Elson JR Albao, bada po salamat. Jocelyn Libones po. Rose Guevara, hello. Adim Rose Belio Golaha, watching you from Athens, Greece. Okay, Melvin Peñafiel. Alex Torres, mga hapon mig, watching live sa programo Chika Tendansa. Stay safe. Tamyaw lang da mga bats ta. Always stay safe, God bless. And okay, Bats 93 sang Doña Luisa Bedel High School.
En Masino Taihon, mayong hapon, watching from Moa, Pasay. Anbelia, sumalon, maulanon nga hapon, Iloilo, Yolanda. Halong kita, taran-taran, okay. Rihanna Luna, Alila, Rihanna Luna, Alila Ortiz, patamayaw kay Mama Marcela, kapamati lang, always Action Radio. Belen Expectasyon, palihog lang great happy birthday kay Finn Expectasyon sa Barangay Kabog. Alright, salamat. Iban balikan naman ito kadugaya. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa balita, una sa aksyon. Sila nga bahin ibalauntang detalye sang report halin sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar. Amaning gina-istoryahan gid nga balita diri sa Bacolod City mo. Namo sa mga naglulusot nga mga information angot sa ding otdanay kahoy. Dalagko nga kahoy diri sa Bacolod City. Pati ang pila ka opisyal sa Barangay Sikay Airport gani kuno nakibot kuno. Ay kita oy. Di nang kahoy.
Pero di Buenas, may isang kapuno pa na bilin ho. Aksyon Radio. City Hall Report. Hindi na pag-ut doon. Pasalamat ka hoy mga mundi. Action Dale sa Lazara sa Bacolod City Hall, please come in. Action Mar, personal nato nga ginpadulungan ang sidewalk sa Bacolod Old Airport dira sa may parangisingkang airport syudad sa Bacolod kag nakitaan naton ang sitwasyon sining trending balita viral Action Mar nga pagutod sang mga pila na kadikada nga puno dira sa bahin sa Dalan Araneta malapit sa Goodyear. Action Mar. Ginpahayag as ni DPWH Bacolod District Engineer Jaime Javillana. Action Mar nga 35 kamakating permit ang ilasiling na secure sa sentro bago. Action Mar kag mera man sang Rono halin sa syudad sa Bacolod or resolution of no objection kag sa barangay man mismo Action Mar sang barangay Singkang Airport. Ang proyekto dira sang DPWH muni ang pagpaayo sang sidewalk sang pavement nga pwede agyan sang tawo. Action Mar rason nga nagpangabay ni sa sangkating permit sa sentro para matigayon ang ining proyekto. Isa diri sa mga explanation ni Engineer Javillana. Action Mar ay ang mga puno dira kanuti na makabig nga obstruction lahing kaso nga maglakat dira ang tawo maglabay kinanglan pa nga magkadto sa dalan bangod sining dragko nga mga puno. Mayra mulave, mayra nara, mayra sang eucalyptus, mayra sang mahogany. Action Mar nga mga puno dahil sa may old airport. So sa 35 ka mga puno, 26 na ang nautod kag may siyam pa nga nabilin. According kay Engineer Javillana, ining siyam Action Mar, may mga kuryente, linya sang kuryente, bulubudlay utdon. Rason nga na ulihi ini tubtoba nga nag-viral sa Facebook ang pila ka mga post sang environmentalist kag pila ka mga concerned citizen. Action Mar. Actually, gin-explain man sa to na ni Engineer Javillana nga isa diri sa tinutuyo nila is for safety sang publiko. Bangod sunod siya, may mga puno Action Mar nga gabok na bala ang sulod rason nga ginutod kay basi magkala tumba. Kaga may mga puno nga may sang linya sang kuryente, linya sang mga utility or telco company. Ngayon kaso may malay nga panahon or bagyo base matumba. Action Mar kag ikatatlo ining drainage sa dalom sang sidewalk kay ang ugat niya ka mga mulave kag naratri according to Engineer Javillana do nagapangapa ini Action Mar nga nagalapad nga nagapekto sa dalan kag sa drainage sa sina nga area. So bangod man sa pangapa ni Congressman Greg Gasataya kag reklamo sa mga netizens, hindi na pagbayunon pa ang pagtapas sa pagutod. Las 5:30, balikan tanong at si Action Dale sa Lazara Dale. Yes, so hindi na pagot do ining siyam nga nabilin nga mga puno dira sa may Bacolod Old Airport. Aring tingog ni DPWH Bacolod District Engineer Jaime Javillana. Ang permit is 35 kabilog ang na-approve. Na kata na is nakapasok ang contractor is 26 kabilog. So may siyam nila lang pag-iyon kato. Kaya ako sa sitwasyon, daw kabulagin, no? So, pero kamay mo, kay mga nagkakaan mo sa tao, sticker ka lang na galing sa sunod naman kung ang tao makaintindi na. Kaya wala na mautod, wala na siya matandog tungod na may mga kuryente. Action Mar, napatian si Engineer Javillana sang DPWH diri sa may syudad sang Bacolod. So according to si Action Mar, hindi niya pagdayunon ang pag-utod tining siyam ka mga puno nga nabilin. Kag sa sining nga mga tinion, ginadeliberate pa sang City Council sang sangguniang panglungsod. Ining resolution ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nagapangabay sa City Mayor's Office nga magtukod sang fact-finding inquiry. Action Mar. So this time, samtang nag-report kita, nag-monitor kita sila sa sasyon, kag padayon pa ang deliberation sang City Council sang syudad sang Bacolod. Sundel, pero wag ka kahulugan nga hindi na ginapangot doon, bali ginhold lang sa anay.
Action Mar. Hold lang anay. Wala kahulugan nga hindi na nga napangot doon ang nabilin nga Kaya siyam. according kay Engineer Javilian na ila pangitaan sa nga pamaagi nga steady lang sa gihapon ang mga puno samtang may improvement o kung padayon lang ang proyekto no dila sa may dalan na Araneta. Kaya ang suggestion rin ni Congressman Greg Sataya is pwede sa mga future projects ng DPWH no i-incorporate gid ang mga puno action mark kung pwede pa lang kag kung may mga puno dira nga posible mapagtuan pangitaan sang pamaagi nga hindi mapagtuan samtang nagapadayon man ang mga development kag proyekto diri sa may syudad sang Bacolod. Actually naka-mention man si Engineer Javiliana nga gintawgan man siya mismo ni Regional Director Leia Delfinado Actionmar kag gintalambot man no nga untaton ang pag-utod sang nabilin nga mga puno dira sa may dalan Araneta. Update kabalik lagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Rally. Salamat Akson Dale. Hulaton tayo mag-action kung anong resulta sa ibatawag ng investigasyon. Dako masiling naton nga ining proyekto dara sa sidewalk madayon nga gid mana kay banti. Ano muna ibalik mo na kay natapas na ang kahoy. Ang kahoy nga natapas di na pwede ibalik. Ano muna kulaan. Kulang lang sa pag-explikar sa public kag pwede mamasiling nga daw wagid daw kulang ang coordination. Wala itong tara ko na anong resulta sang patakuron dira nga project sang DPWH. Inang sa tinutuyo man ko nga ang alagyan dira sa Kilisandalan nangin masuluhay ang paglabay sa mga tao. Tining ginapamutang na yung alagyan sa Kilisandalan diri National Highway. Malapad-lapad ka malaba-laba naman, di ba? Dara sa mga tubang sa nga NOHS, pero daw sige para ina sa nga pagbutang. O sang nga manami nga alagyan sa tao. Na nugunan lagaling ang kalabanan nga mga kakson tabala. Ay century old na dang kalabanan nga mga away mga uro kalabot century, no? Pero may mga edad na may mga tugas na lang kahoy para hatag na gid sang kabugnaw. Siguro sa ulihi matamat man naman sidihan sa mga tao. Depende sa explanation sang DPWH kag sang DNR. Aras 5:35, Action Radio Philippine Standard Time. Now, sa ibang nga balita magluwas sa COVID-19 mga ka-action, ang isa sang ginakabig pinakadako nga proyekto diri sa Western Visayas kun madayon ini maka-action mega structure nga tawag di mo. Dugay na di kadamo na sa mga nag-alalagi gani ang mga opisyal nato sa gobyerno. Ining taytay bla pagtukod sa taytay. Halin diri sa Negros Occidental, angot dito sa Giberas. Halin naman sa Panay, angot man sa Giberas. So laktod-laktod. Panay, Giberas, Negros Bridge. Damo na sang ginpatigayon nga feasibility study. Hindi man to basta-basta nga sa isang proyekto me. Hindi no. Kinahanglan mayara sang id-id nga pagtuon. Kinahanglan pagplastar mo kung diin ka nga lugar. Ibutang mo dang entry ang exit, no? Kinahanglan piyo-piyo nga lugar dahil nang nakakadapat gid nga lugar. Sentro kita dari sa ato sa Negros Occidental, damo sa mga lugar makakson nga ginapilian nga dira ibutang ang entrance kibla sa saning taytay ko batagayon ara ang banwa sang Ibi Magaluna, pwede man sa syudad sang Victorias, dira sa Cadiz, dugin muno mana. Diri sa Southern Negros, nakapanguna sa listahan ang banwa sang Pulupandan, no? Syudad sang Bago na mention man. Ang banwa sang Valladolid. Kita ka ba na sa kilid baybay? Kilid highway sa Valladolid, may seawall na da. No?
makita mo na galing isla sang Gimeras mo. Isa ina sang ginadoso man sang pinakamaopisyal nato sa gobyerno nga pinakamaayo butangan sang entry. But sa lingon dira magauna construct ang ining taytay ko madayon angot dito sa bahin sang Gimeras. May ara sang forum nga gin sponsor ang DENR. Ang ambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa siring forum nga di kon pagtililipon ara man ang taga gin pangabay nila liwat ang DPWH. Ang taga Department of Public Works and Highways. Akon pwede atagan sila sang kapi sang feasibility study. Kung gani kami daw may bag-o naman itong plano ang DPWH. Ang ilas rin ginaagid nga lugar is Pulupandan. Pero gin silo nila, pero say magyapon nga banwa, Pulupandan magyapon. Ang location gin silo lang. Tiambal ni Vice Governor Ferrer. Ang banwa sang Valladolid Kuntani, among pinakamaayo gid kay o the best why kada sang may malaksam mo nga private property, why kada man sang balay nga kinalampang nga i-relocate. No? Kag isa man sa mga malapit sa bahin sang probinsya sang Gimeras. Ang ini nga proyekto sa nasiling tarakon Matigayon 32 kilometers long. Oh. Kalapit lang ini bla. Lapit lang 32 kilometers lang. Kompleto na rin ang ginatawag nga pre-feasibility study. 32.7 to be exact, no? Kilometers Panay Gimeras Negros Bridge. Arin na ni sa final stages sang feasibility study mo nang gin-post Dumduman ko rin gin-post ni sa Facebook page ni DPWH Secretary Mark Villar sa nagligad nga bulan sang Pebrero. Tiya mag-aangot-angot din sa Panay, Gimeras, kag Negros Occidental. Maayo ginekon Matigayon kay mangin madali ang pagtransport sang agricultural products kag makapadasig sanyog sa ekonomiya sang Negros, Panay, kag area sang Gimeras. Ang 32 kilometer Panay Gimeras Negros Bridge, dua ini ka phases mga kakson, no? Ang unang phase, Panay Gimeras section, 13 kilometers long, no? But sa likod halin sa Panay, connect angot sa Gimeras, 13 kilometers ang kalawigon niya mga kakson. Ang kalayon. Kag ang Gimeras Negros section, 19.37 kilometers ang kalayon. Ti kabay pa, no? Kabay pa nga butlangkon Matigayon ani maumpisa ng konstruksyon sa antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Kaya kung tadi ko mapisahan kay kung hindi mapisahan base kung lain ang mga presidente ang pumungko, kag base magsiling ka, waway data nga sa proyekto na ngita ta iban. Kalawig-lawig din naman tiruig. Pila na katuig di man. Mga sobra na guro pulok tuig di nga plano ni. No? Tikabay nga mampisahan na kay kung mampisahan na, di man na pwede ng taton. No? Dapat sige-sigihon na kung mampisahan na. Di man na ginahingagaw nila subong. Matian tabi si Vice Governor Jeffrey Ferrer. No, sa ato sa interview angot sari. Of course, requesting the DPWH to study further in some location of Negros Occidental so that said projects, not only in Pulupandan. There's also a different venue regarding sa construction, DPWH and that feasibility study, which file ni Congresswoman Juliet sa Committee on Public Works and Highways sa Congress. Galing kay pandemic na postpone, cancel kami meeting and then reset up to the extent nga nag-break ang Congress. Siguro pagka resume nila, i-take up naman nga concern. Request na kita katatlo, ikaapat na ni.
nga mangayo kita copy sang feasibility study ang probinsya sang Negros Occidental and wala gyapon ginatagaan sang DPWH. And as of now naman may ara sila nga revise program nga kung diin naman maagi. So it's not final. May ara man niya lain naman niya nga lugar but the same place. Pulupandan gyapon. Wala kami aga against sa sina nga project. Ang ato lang ginatan-aw nga with of course ang request kita nga tagaan man ang iban nga area for study nga kung maayo pagid basi feasible pagid ang ina nga location. So we will explore first not only nga daw sirado na sa Pulupandan. May proposal kita ari sa Valladolid sa seawall because of that project. It requires 4 lane. So kung mag-requires ka 4 lane, ari exist na ni ang nautical highway ta going south 4 lane na. Ang seawall, drata ibutang ang exit and entry point sa Sinanga Beach to Pulupandan. So wala na kita sa private properties nga i-problemahon, ibaklon o ibaydan na. Why na kita sa mga households na i-relocate? Why na sa barangay mamaagyan? Because highway na, it's a government property. If we expand this seawall or i-reclaim ta ina 500 meters away, tuhaw pagid with that area para ang economic zone sa Valladolid. Not only in Valladolid, neighboring towns and cities. Sa balita, sa aksyon. Alas 5:53 sa mga high blood sa mga diabetic aton ginarekomendar panyawan herbal capsule. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook. Okay, balikan tayo ng aton siling gabaritor sa live stream. Dari sa babawa. Okay, Belen, ekspektasyon, great happy birthday kay Finn, ekspektasyon sa Barangay Kabog. Barangay Kabog, badamang salamat. Remigio Bermilio watching from Porok, Maninihon. Arama si Christ, Kerry Paul Javier, Tanatan, good afternoon Idol Action, Sir Marlon, salamat. Novalamar, good afternoon Sir Marlon, Tamya ko, friend ko, si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milel Oligo, John Sison, Bea Jonathan, and Dennis Roma. Novalamar, likes and done, sir, salamat, okay. Mary Faith, Ingamin Danyo, mayang hapon. Ana Manzrigos, Sogbro, hala na kabaha-baha dira sa Bilog Negros, pero sige-sige man kamo dira pangutod gihapon. Kada nga puno nga mga dalagko kag tigulang na nga puno. Bilog nga Pilipinas, ganimo nga Camellia Homes or subdivision. Kag wala na pwesto nga dugay ang mga local farmers. Kag maghala kamo ka depende sa imported products instead of supporting sa local farmers. Dan. Kathy R. Calatrava ngayong hapon. Okay. Alex Montesa sa Marlon basi isunod nila ang mga kahoy sa Rizal Elementary School. Basi. Aras kilidalan mo. Marilaw Kahilig ngayong hapon sa Marlon. Genoese Sir. Hello to Energy Fans Club. Thank you. Alright. Sige. Salamat.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Ta nga idolong ni Action Eden Abo sa Action Eden. Sa balik ka report, please come in. Action Mars naglambot sa masobra 25,000 pesos kapalaw sa ginasuspetson Shabon na recover sa kapulisan sa duwa ka separado nga bypass operation. Una diri arestado ang isa ka street level individual kagin kilala kay Carlo Alojado, 23 anyos ang edad, sa bypass operation sa police station number 5 sa Brook Pedring, Barangay Estefania, Ciudad sa Bacolod, las 2:10 sang hapon Abril 14. Nakuha kay Alojado ang pitotran ka heat seal transparent plastic sachet sang ginasuspetson Shabu, valor 15,000 pesos. Arestado man ining si RJ Humaway, legal ang edad, sa bypass operation nga ginpatigan sa police station 6 sa Purok Katilingban, Barangay 40, Ciudad sang Bacolod. Nakuha kay Humaway ang walataran ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspet sa Cebu, valor 10,200 pesos. Ang duha ang prisuturan sa custodial facilities ang pagsaka police stations kag mga tubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165. Sa siniya panahon, importante man ang ikayang lawas. Sa gumalikawan ng mga balatian, dapat epektibo nga food pa. Balita alin sa patrol ang ka-aksyon ni Action Eden Abo. So una sa balita oras sa Action sa Bacolod, Action Radio. Alas 5:54, pwede ba maghubin ang maedad na? Yes, pwede. Basta mag DTX 500 ka, ang DTX 500 loaded sa superior antioxidants. Pada si Tuto P. No, si Tuto P ara ito pad sa kay ikaw lang. Ga monitor sa ato sa nga pagpangalagay. Ang Watch Party Action JM asa na lang gali sa April 16. Kita mo na, no? Hindi ka na pwede ka view sa Watch Party. No? Amo na sa correct na sa Action JM. Kaya Rio, starting on April 16, 2021, WhatsApp Party will no longer be available on Facebook. This means that you'll no longer be able to create or view Watch Parties. Yes? Ngagaw na. Watch Party na mo na. Basta lang sa Biyernes. Ay, nagsungkod sila goro. Basta lang sa Biyernes. Sige. Buwas kay bauti amo ning last nga watch Miyerkules. Yes, amo ning last. Karon sa gabi mo watch party ko. Karon sa gabi night patrol pa kita, okay? Si Attorney Dag Pandan, no? Attorney Dag Pandan naga-monitor man sa siling nga mga tinion. Naman ni talagyan ha kay message ni siya. Be? Okay. Si Attorney Dag Pandan naga-monitor, no? Nagaulas na nagoro nga botilya ay. Si Von Boyser, si Jen Mateo Bainosa, mayong hapon idol. Shout out lang ko sa nanay ko Nympha Blanca Flor nga nagapamati sa Action Radio. Kaga shout out lang ko ka sang Brotherhood Sisterhood. Ko sa Gamma Omicron Delta Sigma. God's Fraternity Long Live. Okay, salamat
watching from R&B Pharmacy sa may Bantayan, Kabangkalan City. Richard Dait Pacheco, monitor sa Marlon sa Balay. Okay, Rosario de Reyes, watching live, Kilantang Hokson, Lyra Niro, Progreso Bidalbagan, Lisvilla Reyes. Hi Mar, magandang hapon sa iyo, taga Bacolod o Tagalog taga Manila. Sige. Araman si Vanessa M. Mayo. Good morning, Axo Marlon. Regards lang to my classmate Maria Fe. Thanks from Minnesota. Thanks, God bless. Sige, kay message ko ba lang sister ko, no? Kay daulaka lang siya sa buong nag-online, no? Medyo sako man to siya. Sa iban nga nasyon masya. Okay. Roberto Hira Pusco Caraballo. Good PM da, Axo Marlon. Salamat, kid. Alright. Ayaban nga balita, way tapalabutan, tutok sa Action Firing Line. Alas 7, tubdo balas 9. Wednesday today, no? Si Action Artay Hopon, basta Wednesday. Okay. Nagasunod na Action Balita Evening Edition. With Action Dale Salazar, pulman kay Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod.